na ganit, sir? Kasi Lemon, gulay sa market, slaughterhouse, Oo, sir. office. Ask ko lang, ano ni, kamusta na yun ang aton diri nga monitoring, ilabi na gito sa subong man. Knowing nga sa siniman nga matinion, mayara sa ESF, may pagnubo bala o pagsaka sa numero sa mga nagapaihaw subong. Nang subong na chimpos ang start sang SF, nang nagyutay magidang ihaw. Kay tungkod ng mga tao aware sa SF lang sang masakit na makuha nila sa baboy. Sa una, sir, mga pila ka bilog ang ginaihaw diri sa Perpigere or ano meat shop be? Mostly sir ng mga meat shop sa una sang ligad o permit sila gapayaw. Ligad si ligad Oo, bulan. subong do ano na lang, dang control na lang nilang pagpayaw kay siyempre damo sila kuno permi sang ano sang sobra sa meat shop nila kay siyempre nagano ng ang SF ang tao do hindi na magbakal sang ano baboy. Mga pila bi sir sa rate naton. Sa una bi taga-anom ka bilog, tatlo o pila pa ka bilog ang sa ama na sa diri sir. Sa no guro sir do gamay pa malang mo. Basta 100% guro na no guro nang 80% na lang guro subong ang paihaw. Sa ladlaw sir hindi man pala yung ihaw diri sa ano no Talisay no. Oh, hindi man sir nang Mayara damo, mayara man damo. Mayara man jutay lang. So far sir, with regards naman sa pagpaihaw, so una may mga papel pa bala with regards sa pagpaihaw. Pero Subong na. mayara na sir magsulod sila sa slaughter subong. Ga pangita kami sa ila sang health certificate alin sa DA. Sa veterinary health certificate na nila sa baboy. Magpasulod sila baboy kung sila certification alin sa veterinary, hindi sila kasulod sa slaughter. Tapos hindi man sila kapaihaw. So mo sila bali kinahanglan gid sang health certificate. Oo, alin sa veterinary office sa no So sa ladlaw City sila Hall. bigapaihaw, ladlaw man sila kinahanglan or every 3 days man. Every 3 days man sila sir, pero kung may bago sila na baboy, dito dapat dalawang Japon nila sa ano sa veterinary. Hapit sa sila ano. na before sila Oo, mapit gito sila kay i-check tong baboy antes dalon de. I-check to nila. Kada sun galing nang naihaw sir. San oga ihaw di gani? Kagahon. Adadlaw sir kay yaw de. Kada Oo, wala man de anytime kayaw man di sila basta may certificate lang sila ipakita sa amon. Okay. Basi may panumdum kita sir sa mga nagkakadto. Di may mga nagkakadto, di lang wala sang papel sir. Oo. May yara man sir pero subong in-advise na sila namon na antes sila magadto makuha na sila veterinary health certificate sa aton City Hall. Kagang baboy ipa-check ito nila antes nila dalon de. Okay man sila. Okay man sila sir ng kagapon, damo naman din nagsulod. Nakakuha mo sila ng ano, veterinary health certificate sa Ton City Hall. Okay.